Mga puso Gina-transport kag inugtanom nga tubo, kinahanglan pa ang kuhaan sang permit halin sa Sugar Regulatory Administration agod masiguro nga hindi apektado sang peste. Nakatutok ay Pedreso. Nagpagwa sang guidelines ang Sugar Regulatory Administration kung SRA. May kangtanan sa pag-issue sa mga permit sa pagpasulod kag pagpagwa sa mga sugarcane plants kag materials sa sulod sang pungsod. Base sa Memorandum Circular No. 9 sang SRA, ang pagbiyahe sa mga patdan gikan sa mga lugar nga may kaso sang red stripe soft-scale insects o kung RSSI ang kinahanglan nga kuhaan na sang permit. Suno sa Negros Occidental Office of the Provincial Agriculturist, lakip sa nasambit nga memorandum amo ang pagpasiguro nga wala natapikan sang peste ang igabiyahe nga mga patdan. All planting materials dapat may mga validated na free from RSSI infested. From Luzon or from Mindanao, planting material to Negros. So vice versa. Base sa records ng OPA, kapin 4,000 ka hektarya sa mga tanong nga tubo sa probinsya ang nahalitan sang peste sini nga tuig. Gani suportado sa pila ka sugarcane planters ang tikang sa SRA. Kung hindi matapna ang paglaptas ng peste, may posibilidad suno sa United Sugar Producers Federation o kung UNIFED nga magnubo sang 50% ang produksyon sa kalamay sa probinsya. We have to be very, very careful and we have to eradicate this immediately. Definitely, the production will go down and the industry will collapse. Para naman sa pila ka manguma sa Talisay City, sa ila na lang tanom nga tubo maghalin ang itanom nga patdan agud masiguro nga hilway sa peste. Kailangan sa doon eh. Oo. Kaya muna sa SRA. Eileen Pedreso, Western Visayas.